Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, mayong hapon sa atong sa mga pinalangga nga mga tagpalamati, kag siyempre inyo naman kabus nga lagad si Tita Wilma. Upod naman ninyo tub-tub-tak na stress sa Biyernes nga edisyon sa This Is My Life. And again, TGIF na naman kita. Thank God it's Friday. Kamusta? Kamusta lang sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati? Okay. Masiling kita. Kamusta lang ang inyong mga pagpaniyaga? Kamusta ang inyo aga sa inyong pagbugtaw kaina? Kamusta ang inyong mga obligasyones, mga responsibilidad sa atong tagsa ka puluyan? Bala aton ina natungdan o kon bala na ka-encounter na naman kita aga pa sen problema. Ay, oo lamang, Tita Wilma. That's life. Pamo ka na bala. Amoy ng mga nagkalain-lain nga duag sa ngaton sa nikabuhi. Gani, relax lang ka mo. Ang sudan naton panyaga, pa-share naman. Tawi, tapos na bala kami panyaga, malas dos na gani. Gani man si Tawi, tapos naman, sudan na mo no diri kaina, man, laswa man, kag pinaksiw ni Action Joms. Inyo da, anong inyo ginsaluhan? For sure, manamit-namit. Pero kamusta ho lang ni Tita Will, mga aton mga seniors? Aton mga senior citizen, kamusta ang pagpaniyaga? Kamusta ang pamatyagan? Abi magyuhom na bala na kapainit-init kamo kaina? Mga kabataan, kamusta man para sa inyo tanan? Gani sa tanan nga nag-upod sa aton sa ilang mga radio. Danay kita tub-tub-tak na stress. Pagi sa 684 kHz sa inyo mga lilisuan. Dana, kagawag luwas man sina Tita Wilma Daria sa This Is My Life. Danay man kita pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. May chat room dira. Pwede ang inyo sa mga greetings, ang inyo man mga reactions dira karon. Sa aton mabasa nga sulat, sa aton man mahatag nga update sa karon man iya nga adlaw, kag sa inyo man tag sa ka horoscope. Ara sa itong chatroom pwede ninyo kag mga pagpanamyaw sa inyo mga palangga, malapit man o malayo, sila nga malayo para makapalapit sa inyo. Mabulong ang ila sini kahidlaw, ang kapungaw, paagi man sa aton pagpangalagat sa kahanginan. Gani sa kutob sa malabutan naton magluwas diri sa Isla San Negros sa duha ka mga probinsya, Oriental kag Occidental, dira sa Isla San Guimaras, pagkato sa Isla San Panay sa apat man ka mga probinsya, kag sa Masbate,
dira man sa Palawan kag sa Romblon. Na mayong hapon, kamusta lang? Okay na Tita Wilma, pwede padayon ba lang inyo man paghalong? Inaiyasan na siling na naton ang kakulit ni Tita Wilma para sa inyo every afternoon sa pagpahinumdum kung magwa ka mo sa inyo puluyan. Ang paggamit sa aton sa ni face mask, kinahanglan sa gihapon. Ako adlaw-adlaw gid ko na nagakulit sa inyo bisa masiling pa ka mga makulit si Tita Wilma ara naman siya na. Pero ang inyo dira bulsa may alcohol bala kag mag-observe gid sang social or physical distancing. Makayumyuhom naman kay makagwa-gwa naman kapadiwaliwa Tita We. Pero ano gani? Extra careful. Sa mga greetings, again, magluwas sa itong Facebook Live sa chat room. Ara man nga itong sini-text hotline. Pwede ninyo dira mo padalang inyo sa ni mga greetings. Pagi sa atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Masubo-subo man itong balita. O lagi lamang wadugay na nung panabatian ninyo. Kag siyang pinabatian ginila Tita Wilma sa Action BBB upod kay Action Rex Cantong. Isa kasunog. Karon bantayan na ito ng update sina. Kay ti angot man sa report, 4 ka mga puluyan ang gintupok sang kalayo dira sa may Purok Sumil Tres, Barangay Bata. Malapit inaiya sa balay sang akong Iloy dira sa may Purok Magbinuligay. Sa pihak lamang nga karsada sa likod tadlong sang simbahan sa Our Lady of Lourdes Parish. Masubo-subo ina kay kaluoy man ang mga pamilya nga nahalitan sang kalayo nga ina. Gani ano naman halong gid sa kalayo. Kay kon kalayo gani naman naton ma-encounter mabudlay di ba? Wala gid kun maubos-ubos kaya. Hindi gid mabalik, hindi gid madisponera. Relax lang kamo sa siniya nga hapon ang pagabasahon ni Tita Wilma para sa aton Mi Amore, no? Sa mga nagkalain-lain nga laragoy sa paghigugma para sa aton Valentine's presentation sa aton mga winners, dala pa ini sa aton top 10 sa 7 ara nakita mo na ara nakita sa 7 iya ka mga consolation prize winner naton kahapon. Yes na siguro na ito na aton mga consolation prize winner. Isa na naman karon ang aton paggabasahon. Isa sa mga top 10 or isa sa consolation sa 7 ka consolation prize winner naton. Okay. Tabuk Dagat. Sa Tabuk Dagat ina naghalin nga entry no dira sa may Concepcion Iloilo. Gani pamatian naton ina kaw nang iya istorya. Hindi istorya niya kundi istorya sang paghigugmaan sang iya amay kag Iloy ay katahon. Well, anyway, relax lang ka mo dira kag ano gani sa mga may pamilya bala no? Sa mga may pamilya outside Philippines, sa mga may pamilya o kung sa pamilya nga nagplano iya nga magbiyahe kamo sa iban nga pungsod ay natungod na bala nakuha lang sa attention ko amo naman lang namo inang vac certificate na nga kinahanglanon naton vaccine certificate Philippines or in short Vac Cert PH. Kay ang vaccination certificate sang Pilipinas, abi ninyo amuning nami lang kay ginakilala sang 39 ka mga pungsod. But sing ganon i-acknowledge nila ina, no? Inabasi man sa ginpabutyag sang Department of Information and Communications Technology o kun DICT. Gin-explikar man sang Acting Secretary sang DICT nga si Emmanuel Ray Caintic nga nagpagwa iya ang gobyerno sang bag-o nga version sang vaccination certificate o kon Vac Cert PH na kay nga gindugang-dugangan nila or gindugangan ginila Tita Wilma ang mga security measure security feature no security features kag ginlakip man ang data na tungod sa booster shots. Okay, kag una man nga gin-launch ang sa ato na nabalaan una niya gin-launch ang VacCert PH sa itong September na sa itong September 2021
Kagkasan ulang nagpagwas ng bagong nga version ang Department of Health kag DICT. So sa mga nakaupod sa iton on live makita nyo ya ang difference ang una nga version sang vaccination certificate kag ang bag-o sa karon nga ginpagwa. Kagin siguro man ni kaintik nga madasig lang, no? Madasig nga makakuha sining VaxCert PH nga magamit sa pagbiyahe o pag-travel abroad. Kag kalakip man sa mga pungsod nga nagakilala sang VaxCert PH, amo iya ang pungsod Canada, ang Amerika, ang Australia, kag iban pagid nga mga dalagko nga mga pungsod nga miyembro or kalakip iya sa World Health Organization. Okay. Gamay lang na pero mapuslan ninyo ina mga anak. Ay, labi na kon sa inyong mga pagbiyahe-biyahe. Kag para safe kag hindi ka na magproblema, no? Okay, 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na mga kauturan dira katuan nato ng mga produkto iya sang Dr. Alfred's kag The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga.
Okay, katuan anay naton ang aton sini mga kauturan dira nga nagaupo diya sa aton online. Hi and hello lang dira sa inyo. Good afternoon. Kamusta ang inyo adlaw? Love you all. Hambal man ni Sir Melili Oligo. Thank you, good Sir Melili. Good noon, Tawi Live. Said this is my live program. A beautiful program, wow ha. Thank you, good Sir Melili. Kag tamyaw lang lihog tawe, Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mike Mayo, Jinky Dialagdon kag Noel Amar, and of course kay Sir Alex Montesa. Good afternoon, Tita We. Take care of yourself always and God bless. Halin ina kay Sir Lester Way Benitez. Sir, thank you, Gid. Patamyaw lang please tawe sa asawa ko, kay yes sa May, Katagi Benitez dira sa Sumag National High School, kag sa anak ko kay Aya Fire Benitez. Kag ginatamyaw man ni Sir Lester Way si Stephen Gansa Simbit sa may La Carlota City. Salamat gid sir, ha? Monitoring, watching sa ARB and EFC Family 24/7. Yes sir. Thank you again. Danny Siot, good PM tawi lihog plug number ko nga sir how pamo ka na bla mamangkot ginaya si Tita Wilma nga sir i-plug kong imo number how Sir Danny Siot, ha? Hagtag ka anay valid reason antes ni Tita Wilma iya basahon ni na ay nga mga ay ka mo. Okay, kay Antonio Beronio, mayong hapon Tito ay watching live from San Gabriel, Macabibi, Pampanga. Salamat gid. Kag magluwas sina Tito We. Okay. Ma'am Elizabeth Gamala na TGIF. Thank God it's Friday. Keep safe everyone. God bless you and more power to ARB. Ma'am, salamat gid na. Wow, Tita We, good afternoon. Gwapa ba? Nakapang lipstick kag nakapang eyebrow si Tawi mo. Pero kung why na, ambot lang. Mapuslan pa man. Ikaw, Gidya Ma'am Virgie. You're so healthy. And sexy. Wow, si TikTok mother, TikToker. Virgie Alpinda. Sa linya, good afternoon. Kag present kami diri always gihapon. Kag please tamyaw ko sa mga kumari ko na si Kumari Yagid Sali Hinulan Perunilla dira sa may Barangay Bata Kabay nga di na to. Safe lang sila Tita We sa sunog kag iban pa dira. Tita We, yes, God bless. Salamat gid. God bless you always and your family. Layo na sila yung mga Perunilla family. Going north na sila sang lugar sa diin nagluntad ang sunog. Okay? Homalumina, mayong hapon. Nining mo, sobre Vega. Nining, good afternoon sa imo. Salamat, gid. Mayong hapon ko, no? Okay. Kay Princess Faniega, Sugetoni, hello, Inday. Good afternoon, happy birthday sa imo. Nagkakabali 18 subong, di ba? Happy birthday. Yes, kay Tito Tan, kay Mami Toys, good afternoon lang dira. Mena May Boname Dinoy. Hello, Tita, good afternoon. Yes, kay Patrick Digamo, mayong hapon, mamuwi. Shout out lang sa El Gary's Cafe at Manville Royal. Hello, Patrick. Hi and hello lang dira. Duma-imagine ko, Inday siya na. So, dira sa Gary's Cafe at Manville Royal. Hi and hello. Good afternoon sa inyo, tenan. Salamat man. Hello, Tito We. Good early morning here in Rochester, Minnesota, USA. Watching sa imo program. God bless. Thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo. And good afternoon. Ada man si Sir Alex Montesa. Yes, sir. Good afternoon. Salamat man. Salamat sa pag-screenshot ka, pag-like at pag-share man sa programa This Is My Life. Tita Wilma, paliyog na lang ko patamyaw. Paliyog na lang ko patamyaw sa listahan sa greetings ko sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo. Si Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Si Ma'am Jinky Dialagdon. Aragid sila tenan. Sa Phoenix, Arizona. Sir Noel Amar, Ma'am Lily King, kag Sir Meleli Oligo. May damogin niya salamat sa liwat. The best, thank you, good sir, sa compliments. Thank you. Nagahatag sang maayo nga mga practical nga laygay, mga tingaw ni Tita Wilma kaangay sang ulay.
Keep safe always and God bless dito. Likewise, Sir Alex Montesa. Mga pala abra di honor nyo bala mga anak ko. Sige lang, at least, bisan paano, makalangho man kita, makayuho man kita, di ba? Okay, relax lang ka mo, anay, dira. Kabalikan naman ako ni Tita Wilma, ang aton sini mga greetings online. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa Price na. Tapos, okay.
ang imo sining i-check ko sa i-send ko sa imo cellphone number sa imo entry, i-send ko kung sinong imo sender, ha? Kung sinong sender sa mabaton mo nga price. Thank you. Afternoon, Tita Wega, pamatigid kami sa Sitio Dulom, Barangay San Miguel, Carlota City. Greet ko lang sa bago Papa Nestor sa Santoyo ay nag-greet Daisy Santoyo, salamat gid 5528. Tita Wilma, taga Iloilo ako. Din ako mabakal sang mangosteen choco. And please, what's the price of that per capsule, please man? From SB member Rene Mondero sang Alimudian, Iloilo. Alam mo si Sir Quads gapamati, sir. Na? Okay, ara na siya sa mga drugstores dira. Mercury Drug, may ara may. Kung mangosteen choco sa sachet, kaga pamangkot man ikaw sang presyo sang mangosteen capsule, Dr. Alfred's mangosteen capsule, i-confirm naton. I-text naton sa imo karon, i-save naton ang imo sininga cellphone number. Okay. Alas 2, Justice Ace, Action Radio, Philippine Standard Time. Kadtuan anay nato ng entry nga basahon naton subong iya nga hapon. Amore. Amore. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay, kasubo, ukon kasakit. Ang kada persona ang may pinasahi nga kasaysayan. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Maghihintay ako ba? Ikaw ang may pinasahi nga istorya sang pagigugma. Amore. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Amore. Ang hihinayang Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Basahon subong isa sa mga consolation prizes na isa sa mga consolation prize naton na taga-tabok dagat ini siya taga Concepcion Iloilo ang aton sinisender kagang iya entry nagasiling Dear Tita Wilma, maayong hapon. Ang istorya nga ako ni paambit among istorya sang paghigugmaanay ni mama nating kag papa ko Nunoy Luloy. Ang akon pinalangga nga ginikanan. My parents bow. Sang tuig 1980, nagsugod kilalahay si mama kag papa, pero hindi pa sila gid close sa isa kag isa. Bali nagkilalahay sila sang may birthday sa ila ni Lola sa side ni mama, mother ko no sang iya Iloy, na? Nagaedad santo si mama 18 years old, si papa naman nagaedad 19 years old. Tungod sa birthday, si papa kag mama ginsunlog-sunlog sa isa kag isa. Kag didto, nagsugod ang tanan. Makalipas ang mga 3 ka bulan, si papa nagpamasyar na sa ila ni mama. Balay, kag sa panahon sadto, o sugid ang harana nga ginatawag. Wow. Kag nagaharana pa si papa, kaupod ya ang iya mga abyan nga si Lito kag Bunicol. Something si papa, sagi man pamasyar kay mama, apang ang ginikanan ni mama, hindi pa sila luyag. Or hindi siya luyag pamanahon. Or hindi ko siyang lola niya kag Gloria, hindi gusto nga si papa niya among pamanahon sa ila Iloy. Among nga ginpaobra si mama sa tao bilang isa ka kabuli. Wala gid kabalo si papa nga pagbalik ya pagkabwas si mama wala na sa ila balay. Tuman gid ang hibi ni mama sang siya ang naglakat. Apang hindi pa sila nobyahanay ni papa sadto nga tinion. Pero may luyag na siya kay papa. Pero hindi yaman gusto supakon ang gusto kaiya ginikanan. Amo nga nag-obra siya sa gusto yaman or hindi. Nakalipas ang 2 ka semana, si mama nagpuli kay hindi ya maagwante ang batasan kaiya amo.
Apang imbis nga simpatihan siya ni lolo kag lola nga ginikanan ni mama, ginakigan pa siya. Kay si mama ang panglima sa ila nga mag-ululutod. Sa 12 sila kabilog. Wow! Gasamo ang luha ni mama sang hibi. Insigida, pagkaaga, naglakat liwat si mama sa syudad para magpangita obra. Pero napaslawan siya kay grade 6 lamang ang iya natapusan. Ano pa kabudlay sa iya magpangita obra? Kundi, kung hindi sulod balay, posible labandera lamang ang masudlan niya. Nagpauli si mama sa ila balay, kag nahibaluan man ini ni papa, kag didto liwat na masyar. Kag nagprangka kay lolo kag kay lola nga pangasawon niya si mama kay nagabusong ini kuno. Nakibot lamang si mama sang nabatian niya nga indi pa man sila panubyahanay apang ginhangyo na ini nga pangasawon. Sa kakibot ni mama, hindi siya makahambal. Apang ginpamensar gihapon ni mama ang kahimtangan nila nga kapigado. Apang ginapamensar yaman nga naluyag siya kay papa. Amo ato nga nakasabat siya nga huo, mamana ako kay Luloy. Si Luloy amo ng papa sang sender, no? Sa kaakig ni lola, ginhambalan si papa nga kun amo daladiri ang ginikhanan mo kaistoryahan ang ila kasal ni mama. Amo na isang una mo, no? Pero ang may tuod, wala si mama gabusong. Wala pa gani sila naka-holding hands. Kag hindi sila nubyahanay. Apang natingala gid siya nga amo to ang ginhambal ni papa. Nakalipas 3 ka semana ginkasal si papa kag 3 lang ka semana. Nakalipas ang 3 ka semana ginkasal si mama kag papa sang May 20, 1982. Pagkatapos kasal nila, sangara na sila sa balay ni papa, ginpamangkot niya si papa nga agin hambal niya ato kay lolo kag lola. Ang hambal ni papa naluoy na gid siya kay mama kag naluyag siya. Gani amo to nga bisan wala pa ginsabat ni mama, ginhangyo yan na nga pangasawon ini. Apang sa pihak sina, gina-underestimate sang iya, sa pihak sina, gina-underestimate sang mga tiya ni mama si papa, nga makabuhi kuno bata kag asawa kay ang obra ni papa, pangumaman lang, kag paglibod lang. Apang sa side naman ni papa, si lola o kunang iloya, hindi vote kay mama pare kay papa. Kay kuno bata si mama sa mga Cebuana, apang ginpabayan ina ni mama. Wow nga mga anak. Nakalipas ang 2 ka tuig antes nakaangkon sila sang una nga bata nga amo si Aladdin, ang sang akon palang magulang hindi pagidtuman kapigado pangabuhi. Sang ang akon palang magulang hindi pagidtuman kapigadong pangabuhi ni mama kag ni papa namon. Sang nasundan si Aladdin ni Tuto Linel, dito nagsugod ang tanan. Kag sadto nga panahon hindi pa uso ang family planning, gani paglipas ang 2 naman katuig nasunda naman si Tuto Chinel gali, no? Ni Inday. Kag ang ikatatlo nga bata ni mama nalangkuyan. Wala pa 1-year-old si Inday, nagbusong naman siya kay Nuno Odial. Amugin man na isang una, di ba? Si Aladdin 6 years old, si Tuto Chinel 4 years old, kag si Inday 2 years old. Apang si Nuno Odial, binulan pa lang. Si Tuto Chinel, pag kasakit, ginhilanat, gindala nila sa hospital for hours pa, antes makaabot sa syudad. Kay sa Isla Gaestar, kanday mama. Yes, madumdumay na ito, no? May isla dira nga sakop sang Concepcion, Iloilo. Okay. Di na ko tote, hagay ka pa da adlib, kundi naglumpat mata mo. Okay. Pag abot sa ospital tungod kay pigado day mama, kag wala kwarta nga gamiton,
Kag ginakugos pa si Nuno Ojal, ginalabay-labayan lang sila sa mga nurse kag doktor, nga bisan si mama nagahilibiw na. Nangayo bulig si Papa sa mga barangay kagawad sa among lugar, kag sa iban pa nga mga kilala. Kag didto si Tuto, admit na. Nakalipas sa mga inadlaw, si Tuto Junel grabe, kag ginkumbulsyon ini. Naumpawan man, kag nadapatan man sang bulong. Kag mga 3 kaadlaw nagtiner pa sila Japon sa ospital, apang gadugay nga gadugay, hindi na makahambal, hindi na makabangon. Nagdesisyon si Papa kag Mama nga mapuli, kay tungod wala na gid si Papa utangan kwarta para kay Tuto Junel. Kay ginpagwa na sila ka ospital, tungod ako na ang ila bill. Sa luyag man kag sa indi ni Papa, kagwa sa ospital nga gahibi. Sang nakapauli na sila Mama kag Papa, ginatan-aw nila si Tuto Junel sa kaimtangan niya, gahilibion sila. Bisan iya mga ginikanan, di man lang kabulig sa ila, mulay pa ang ila, mabaton nga istorya kasakit. Si Mama may gamay pa nga bata, apang ila pagkaon, kamuting kahoy, ha? Kamuting kahoy, kasama bala, ha? Ginraspa, sudan lang, ginamos. Kag iyaman paniyaga, kag ang iyaman mga paniyaga ube. Uy, namit sang ube. Ube, kag kisasaging nga linupak. Kay wala naman sa may mapahulam sa iya bugas, kay hambal katawo sa ila. Ano kuno iilis ni Mama kag Papa kay pigado? Sa pigado sila. Apang si Papa tudog gihapon paninguha, pamugon sa tawo, panggama, panguma, pangritas pangritas kahoy, bisan ano na lang para nga magkakaon man sila, bisan kararuto na lamang. Nakaligad ang 8 ka bulan kag nabawian kabuhi si Tuto Junel. Bisan pagpalubong nabudlayan ang amon ginikanan. Kag 5 kaadlaw lamang ang gintiner. Ginlubong kag bilang isa ka iloy, masakit ang madulaan sang bata. Kag tuman gid ang paghibi ni Mama. Nakalipas ang 3 na katuig, nagbata naman si Mama kay Pearly, 1994. Or sorry, na? Pagkalipas 3 katuig, nagbata naman si Mama kay Pearly. Kag year 1994, ginbata iya naman si Jinky. Sa amo ato nga tion, nag-eskwela na si Aladdin. Kag si Papa, may timbang na sa iya pag-obra. Kay dako na si Nunoy Aladdin, Inday, Cassie, kag Nuno Odial. Apang ang pag-underestimate ka mga tao kag kasilingan nila, hindi man magkaon. Ang ginapanghambal, nga bisan bulong hindi sila pautangon, kay wala ibayad. Bahala na kung mapatay si Mama basta hindi nila ipautang ang bulong. Kag si Mama nag-inom na lang sang herbal. Kay ginatrangkaso siya tungod sa init kag ulan sa ila pagpanguma. Fast forward, Tita, April 27, 2000. Amo ginbata naman amo ginbata yan naman si Nini Carla, anong katuig ang namagulangan ni Chinky. Apang sina nga panahon soltero na si Aladdin Kagodial, dalaga naman si Inday Cassie. Si Aladdin gabuli kay Papa hakot kahoy, kawayan, kaga pamugon sila sa tao. Kung ano nga obra nga makitaan lang kwarta, ginabuligan siya ni Nunoy Aladdin. Si Mama naman kung may paani kamais, sa utod ni Papa gapangani siya. Upod naman si Nunoy Odial kag Inday Cassie para nga makabugas sila. Amo ang mais para nga may bugas sila, ang mais ginagaling. Happy na sadto ang amon ginikanan. Nga bisan mais lang makakaon na sila tanan. Kag ako, bata pa kaayo. Mga 1-year-old pa lang. Said tong bisan utod na ni Papa kay may ara sa kabuhi si Papa, ginasimo-simo lang.
Ahay, ginasugo wala man suhol. Pero wala sila mahimo, kay kung magsabat si Papa, siya pang malain. Pero ginpaapabayan lamang sa akon amay ang tanan nga mulay, kag pagpakanubo sa ila, pagyaw-yaw, kag paghapoy sa mga masakit nga mga tinaga. Sa pihag sang kapigaduhon kag problema, sang amon ginikanan, wala gid nagbulagay, kag nagpadaog sa problema, kag nagsalig sa Ginoo nga maabot gid ang adlaw magkalampuas sa kapigaduhon kag wala gid madulaan sang paglaom. Subong si Mama nagaedad na 56, si Papa 57, kag ang akon mga magulang ara naman. Si Inday, ba may ara pagid edad ya isa kag isa, hindi ko na lang pag-isa-isahon Inday, ano? Maayo na ang ila kahimtangan, kag hindi sila pigado. Hindi sila pigado gid kay pareho sang kabuhi ni Mama kag Papa sadto sang gagmay pa kami. Kag ako subong naga-eskwela kag third year college na. Kag bisan pigados ang akon ginikanan sadto, pero wala gid sang bata ni Mama ang wala makatapos high school. Tanan naka-eskwela. Pero maswerte nga palad ako nagtinguha gid nga makatapos sa pag-eskwela sa kolehiyo para mabawi kuman ang pagpangabudlay sang akon ginikanan para sa akon. Ang tagpadala ni Carla sang Concepcion, Iloilo, madamo gid nga salamat Tita Wilma. Advance Happy Valentine's Day, Action Radio Bacolod. God bless. Nga naka-advance kay TV4 hingaga ang entry, di ba? Kay February 10 ang aton deadline sa submission of entry. Anyway, sa imo ni Carla, madamo gid nga salamat. Inspiring ang istorya sang paghigugmaanay ni Mama kag ni Papa mo. Nasili pala na to na kung sa iton pa sa mga nakaligad pang mga henerasyon, sa iton sini mga young ones, basta gugma na gani, sulayon kuno mo, sulayon mga bangkaw kag kalayo lamang maangkon ang matamis nga huon Inday, para lamang maangkon si Inday kag maupod sa pagpangabuhi na. Makita na ton na ang kabudlay nila pero sobra-sobra, no? Inang kaugalingon mo na nga pamilya, na imbis nga amo na lang nang mabalikdan mo nga pampangayuan sang bulig, nga ginasaligan mo nga makahatag man pagtamod bisan palareho nga pigado pero makapabatsyag sang ila pagsuporta pero wala masakit. Pero wala sila malingkang nga duha. Si Luloy kag si Nating, nga ginikanan ni Nini Carla. Wala sila malingkang nadulaan kabuhi, isa nila ka bata, na nadulaan sila sang isa ka bata, nadula ang kabuhi. Pero sa gihapon, hugot ang ila pag-updanay bilang mag-asawa, bisan ano pa nga unos ang ila na encounter sa pagpaningo, bisan ano para may makaon, para may masuporta sa kabataan, kag ang kabataan very supportive man sa ginikanan. Dira naton makitaan na nga sa ngalan sang paghigugma nagahangpanay ang tanan, nagaisa ang tanan, nagabuligay ang tanan, kag malampuwasan ang tanan. Amo na siya ang laragway sang paghigugmaanay pinasahi iya ang paghigugmaanay ni Nating kag ni Luloy sang Concepcion, Iloilo. Anak ni Carla, salamat gid sa pagpaambit mo sa amo sang istorya sang paghigugmaanay sang imong ginikanan. Alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang no? Mabalik pa si Tita Wilma para naman sa ating horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension Vitamin. Hello, Ate Kim Eriman. Good afternoon kuno Tita Wes. Salamat gid, no? Salamat gid. Are man si Ma'am Jinky Delegdon, mayong hapon Tita Wilma. And Mr. Beboy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Meleli Uligo, yes, Michael June Season, kay Ma'am Lily King, Alma Oligon, and all my family sa barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Diding Alohamiento, mayong hapon action Tita Wilma. Yes, salamat gid sa imo.
Okay, kay Delia Liava, Tita Wilma monitor ko di sa Charito Heights, Barangay Granada. Dira sa Charito Heights sa may Barangay Granada mayong hapon. Salamat gid sa inyo. Inday Blaza, thank you gid. Good afternoon man sa imo. Tita, good PM, monitor lang kami di upod si Tatay Teddy, si Leo Phil, Mary Grace Crisostomo kag Baby Rain. Salamat gid. Yes sa imo man Inday. Rona Rihida Trava. Okay. Paano kuno na kay wala yaman na yaging anuhan. Anyway, okay lang na siya Tita Wilma, na. Thank you gid. Bel ang tawon ko di coin. Yes, gaopod gali sa ito online si Ma'am Jinky Dialagdon. Salamat gid sa imo Ma'am Sir Patrick. Yes. Thank you gid, no? Dali gid lang. Balik doon ko di sa pihak. Kay may ari man kita dire, na. Okay, salamat gid. Kag dira gali sa Valladolid kay Inday Ginny Sulgon, good afternoon, na. Salamat gid sa inyo dira, na. Kay Inday Ginny Sulgon sa Valladolid, sa Bebs Mangustenday. Salamat gid ma'am, good afternoon lang. Kag yes, ara man titawe. At Tia Kim, salamat. Salamat gid sa heart nga send mo, Ma'am Zaira. Ma'am Zaira May Ponce Marania. Kag kay Jinelle Gadudo, good afternoon. Kag kay salamat gid sa inyo. John Vicente, Martin Gonzalez, ara kaman galida. Salamat gid mayong hapon. J. Ann Elosorio, good afternoon. Kag kay Diding Alojamiento, yes, so. Marilyn Abarte, kag kay Gabriel Medalye, good afternoon lang. Ma'am Elizabeth Gamala, yes. Christian Roa, good afternoon man sa imo. Salamat sa pagpud kay Tita Wilma karon nga hapon. Myla Dikito, kag kay Danny Siot, yes. Kag kay Mary Ann Baya, salamat gid, na. Salamat man sa inyo pag-share, pag-like, saying this is my life. Kaya sa iban pagin nga programa sa Action Radio Bacolod. Ha? Okay, relax lang kamo da. May time karon balikan ta pa kamo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong nga signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagamang amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagamang amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok. 47 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma ay mayong hapon lang daanay. Halin kay 0942. Good PM tawi pagwit lang tupad balay ko Nelsie Tolart nga naga-asal subong. At kay dugay-dugay inog pamahaw na mo. Gani go lang, no? Gapamatigid kami diri Tita Wilma, salamat gid. Ari lang kami sa idalom sang puno ka. Okay, 7630. Good PM Tita We. Gapamatigid kami di subong sa imo program. Ari ko di sa amon barangay sa Minuyan. Kay taga diri gid ko ta. Kindly greet my family, Alia, family Alia, Feria, Villar family, Balagoste family. Kay avid listener mo gina sila ta. Pamatian ko gid ta. Okay, thanks again. God bless. Greetings coming from Lalay Villar Fernandez ta. Pwede mo subong mabasa ta na Dana 7630. Salamat gid kag maayong hapon lang dira sa inyo. Paamo ka na. Good PM, Tita Wilma, mangkot lang ko tani. Ara na ang national ID sa Valladolid. Hulat lang kay maabot gina in due time. Amon gani diris man sa Bacolod, wala pa kami matapod pa, na? Hulat-hulat lang. Alas 2:48, Mila Gallego is watching. Good afternoon. Ang gwapa kag nano nga nagaedad nagagwapa sa anong sikreto na. Okay, alas 2:49 ay tun anay birthday greetings. Happy birthday, yes. Sa Kainday Princess, ang prinsesa sang mga sugaton. The only princess. Okay, Inday Princess, happy birthday. Halin man of course kay mama kay papa mo, sa akon man mga tita kag tito mo, and of course sa mga pakaisahan mo. No, kay manong mo pagid paw na. So Inday Princess, happy birthday, wishing you the best. Na? Okay, sa iban pagid naton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sang ila birthday today, kag sa mga mag-asawa man nga nag-celebrate sang ila wedding anniversary, happy wedding anniversary sa inyo. Katuanin natin ang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw, Biyernes, Pebrero 18, tuig 2022. Antes ko malipat, kay Inday Riza, no? Inday Riza Tori Franca, happy birthday to you. Ano nga zodiac sign tawi? Aquarius. Ang mga Aquarius, amo ining mga nataw Enero 20 tubtub Pebrero 18. Aquarius, ang inyong horoscope na gasiling. Subong nga adlaw abi ninyo kinahanglan ninyo nga magdesisyon ina akon may ara kung wala okay man lang, no? Sa mga singles, kinahanglan nga magpili ka kag magdesisyon ikaw kung sino gid bala ang gusto mo sa mga nagapangaluyag sa imo. Sa mga singles kay posible ang duwa nga interesado sa imo magapamangkot gid sa imo sino ang imo pilion sa amon nga duha. Kag if not naman, may posibilidad man nga ang imo boyfriend or ang imo girlfriend magasiling na nga san o pata mapakasal or pwede na kita makapakasal. Aquarius, mga masuwati ninyo nga mga numero 2, 16, 30 kag 42, almond yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tugtog Marso 20. Ang mga Piscean, subong daw very busy gid ka mo, no? Da paamo ka na, do kasako gid sa inyo, kag do gasala sa lagi ka, relax, paamo ka na bala, relax ha, kinanglan, hindi ka magpadali-dali, subong, kalma lang, kung may dapat desisyonan, hindi ka gid magdesisyon sa gilayon, kung hindi ka sigurado, na? Hindi ka sigurado sang gusto mo, relax lang anay. Pisces, 10, 26, 33, kag 40, violet is your lucky color. Ito ay na ito ng mga Aries.
Ang mga Aries amoning mga tao iya Marso 21 tubtob Abril just 9. Wow, mga Aries, inyo mabatyagan ang katam-isang kadalagan or ang success mo, ma-enjoy mo, mabatyagan mo ang katahom nga dulot sini sa imo kabuhi. Amat-amat mo man nga makilala ang isa ka tawo nga makabulig sa imo. Kung may negosyo ka, makabulig man sa imo. Kag abi mo karon nga adlaw mangin madinumdumon ikaw, Aries. Mga maswati nga mga numero 4, 13, 30 kag 41, tangerine is your lucky color. Sa mga Taurus naman. Yes, Taurus, Abril 20 tubto Mayo 20, Taurus. Aha. May masudlan ikaw nga kasugtanan. Importante ina nga agreement na kag mainganyo ikaw na mainganyo ka nga magpasimpalad na do magambol ka bala kung ano man ina, pero kinahanglan mo nga maghalong. Justice Shati 24, 39 kag 42 ang imo mga maswati nga numero. Sky blue is your lucky color. Kadtuay na ito na ang mga Gemini. Ang mga Gemini naman ito, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, kung pwede, no, daw karon nga adlaw or within these days, daw ka nami gid bala istorya daw ka pabugal sa imo kaugalingon, pero kung pwede pa man lang nga hindi makontrol mo ang imo kaugalingon himua. No, likawan mo ina kay nga ang balik bala, no, ang balik sa imo kabudlay kahuy-anan. Kag isa pag Gemini, kung may ginapamansar ikaw karon nga adlaw buhata, kag maghulag ikaw nga hipos lang. Kay mangin positibo kag maayo ang resulta sina. Mga maswati mo naman nga mga numero 11, 23, 39 kag 42, pink is your lucky color. Ang mga Cancer naman, ang mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Kung kung gusto mo or may luyag ka bala nga istoryahon nga tawo, ano nga klase sang tao, Tita Wilma, may mandiparahan ka da nga tawo nga daw kahuluyon nga daw may ara siya, ma-attempt siya nga may istorya sa imo, galing daw nagtahap siya, ikaw ang maghimo sang first move, no? Unahi siya sa pagtamyaw, o kung gani unahan mo siya sa paghambal, kay makabulig ikaw sa iya, kag siya man makabulig sa imo. Kag kung mahimo Cancer suno sa imo horoscope, likawan mo ang sobra-sobra nga pagkapoy. Maswerte mo naman nga mga numero ka 4, Justice Ace, 27 kag 31, your lucky color is brown. Padayon si Tita Wilma. Kadto kita sa zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman ito, Hulyo 23 tubtob Agosto 23, Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. May mga bagay bala ikaw, Leo, nga ginaduha-duhaan sa imo ginapalangga? Ha? Para nga makasiguro ikaw, sa gusto mo mahibaluan, sugilan na siya. Istorya siya sang maayo. Face to face, heart to heart, pamok na bla. Maswati mo naman nga mga numero 9, Justice Ace, 24 kag 39, peach is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. May ara ka, Virgo, mabaton nga balita, daw hindi siya nami, no? Hindi nami nga, nga balita ang imo mabaton karon nga adlaw. Nan, ina, posible may angot sa trabaho, or may angot sa love life mo, or angot sa kwarta. Wow. Hindi, kung ano man ina, Virgo, batunon ino, kinahanglan lang. Kag mag-learn kung ano man nga leksyon ang makuha mo dira. 4, Jesse 8, 24, kag 35, mga maswati nga mga numero, maroon is your lucky color. Libra, ang mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, hindi bala, bisan si Tita Wilma nagahambal na, nga akapid sang paghigugma ang pagsalig na love and trust goes together. Without love, there's no trust.
Without trust, there's no love. Di ba? Muna siya, kung nagapangimon ikaw, Libra, ipakita mo. Ipakita mo, ipabatyag mo sa hugot sa balitsyagon mo ang imo love by action, not in words. Maswerte mo naman ng mga numero 3, 15, 19, kag 38. Your lucky color is red. Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Ano na ba tiyagan mo subong Scorpio nga? Subong niya nga, ano na ba tiyagan mo? Daw may ara ka bala, daw ka pinasahi nga na ba tiyagan mo? Daw ka unusual nga na ba tiyagan mo sa lawas mo? Inaabi mo kung ano nga, daw hindi amuhaw. Daw ano ni mana? Inatungod sa pagbag-uman sang dalagan sang panahon. Sa imo horoscope Scorpio, kinahanglan hatagan mo man igtalupangod ang imo kaayong lawas. Hindi lang nga work and work lang dira, alas sige-sige lang. Balik da ang imo kaugalingon. Maswati mo naman ninyo nga mga numero Scorpio, 4, 7, 24, kag 36. Your lucky color is orange. Sagittarius, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Abo, Sagittarius, so, magagawa gid ang imo pagkatikal-tik. Magagawa gid ang imo tikal-tik or ang imo pagkabugalon, kinanglan kontrol lang kaugalingon. Dapat likawan ina tungod nga abi mo, baw ang nagapamati, maugot gid or maakig sa imo. Gani, relax, kalma lang na. Ipakita mo, himuon mo, ipapangibabaw mo sa kaugalingon mo ang maayong nga balaytyagon, ang mapainubuson nga klase sang tao. Sagittarius 6, 18, 26, kag 37 mga maswerte nga numero, kag green is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign, Capricorn. Ang mga Capricorn naman amoy ni mga natao Disyembre 22, tubtob Enero. Enero 19. Sa mga Capricorn. Capricorn, kung ikaw wala self-control, may mga tao nga maugot sa imo. Maugot, maakig sa imo. Gani, kung pwede pa lang, kung anong ihambal mo, hindi ka man magpadali-dali, na? Butang i-control, anay, babiblo pinsara, anay, para wala ka sa may ma-hurt iyang abalitsyagon. 9, 16, 25, kag 40, mga maswerte nga numero, kag syempre, gray is your lucky color. Nabatian nato na nga itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw Viernes TGIF Pebrero 18 tuig 2022. In Punto las 3, Action Radio Philippine Standard Time ay tunay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so tiuna sa
sa atong sinipagpaalam. But anyway, kay Mila Gallego, good afternoon sa imo mail. Salamat man. Kay April Joy Gaston, good afternoon ta silently ga monitor via Transistor Radio. Salamat man. Kay sa San Gabriel Macabebe dire sa Pampanga. Antonio Beronio, salamat. Kay Dayday kay Marites 5 man dira mayong hapon. Tita We, ari lang kami Japon ni Nanay Isabel ga monitor sa Victoria City. Yes, Sir Eddie Lau, salamat yan. Dira man kay Delia Liave, no? Ga-monitor lang siya kung sa may Charito Heights sa may Barangay Granada. Yes, salamat gid sa inyo. Kag may-ari, kung di ba na nasiplatan, daligid lang, ha? Sa itong sa ni-text hotline ka namin isang istorya sang ginikanan ni Inday Carla, namin isang ila-love story. Amo na iya matutuon nga gugma, unungay gid sa kalipay kag kasakit. 0956, salamat gid. Siling man niya, 3070, tita nagapamati, gid kami diri ni mama. Oy, salamat gid. Si Tita Wilma magapaalam na sa itong pagpangalaga diri sa This Is My Life. Ang Bible verse of the day nga atong sinimabilin sa inyo halin sa James chapter 1 verse 12. Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love Him. I can't say goodbye. Ada mo ganyan salamat, Inday Marlo, Sharon. Thank you, Tia. Tita Wilma magpaalam, buwas na naman kita mag-aupdanay. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang Dr. Alfred's